my people humble themselves and pray. If they seek my face and humble themselves and turn from their wicked ways, I will hear from heaven and forgive their sin. I will hear from heaven and heal their land. Mayong hapon, mga pinilangga namon nga mga tagpalamati. Yes, welcome sa panibag-o na naman nga edisyon sang This Is My Life. Subong nga adlaw sang Miyerkules, Enero 6, 2021. Pero nga hapon mga ka-aksyon, basi matingala ka mo, lain nga tingog ang inyo mabatian, subong iya nga hapon. Kaya si Tita Wilma may importante lang nga hilikotan. Gani inyo makaupod subong nga hapon. Si Inday Darrell. Yes, kamusta mga ka-aksyon? Kamusta mga pinalangga namon nga mga tagpalamati? Kamusta ang pagsaulog ninyo sang Pasko, sang bagong tuig? By the way, Happy New Year sa aton gid mga ka-aksyon. Nga pinalangga nga tagpalamati sa Action Radio Bacolod. Sige hapon, subong nga hapon, lingawon ko kamo, pinagi man sa pagbasa sang sulat nga ginpadala diri kay Tita Wilma. Subong nga hapon, kita lang anay ang magabasa. Temporaryo nga talos, gili subong nga hapon ha. Of course, ang inyo man nga horoscope of the day. And pila ka mga updates sa national, ang ato niya nga COVID-19 update. And of course, kung may time karon mahatag kita sang pila ka mga tips. Balaan nyo lang karon ko ano nga tips. Ay, timing. Nahanungod inis sa gihapon sa New Year. Ambot kon kaina naka-monitor ka mo sa balita espesyal namo ni Action Boy. Kon paano bala tawag ni ngani. Paano mo nga ma-achieve ang imo iyang New Year's resolution. Okay, para at least sini nga 2021 kung nagliligad yung mga tinuig nga do wala mo gid na kuha ang imo nga resolution, New Year's resolution. Ini na ang panahon. Paghatagan ta kamo sa tips ano ang inyo nga pagahimuon mga ka-action. Okay? So standby lang kamo dira ha, pabilin lang kamo dira kay ululupod kita subong nga hapon. Sa palatuntunan, This Is My Life. By the way, sa mga nagapamati na sa akon sa Facebook Live, mayong hapon, mga ka-aksyon. And of course, sa radyo, nagapamati sa radio. Mayong hapon, mayong nakapagpamati. Nakapanyaga na kamo, for sure. Ang iba, nagahunay-hunay na ni. Ito, 1:32 na no, sang hapon. Nakapanyaga na ang tanan, so ibang chill-chill na lang. Okay, so sa aton mga OFWs nga nag-aupod man sa aton subong nga hapon. Hello, mayong aga, mayong hapon, mayong gabi, or ano man dira nga oras sa inyo. Kagahon. Halong-halong keep safe gid kita mga ka-action ha. Pinalangga namon yung mga tagpalamat. Mayong hapon man gali sa tanan nga members ang Operation Tulong Task Group bala mga taxi drivers ini namon. O hindi man namon kay do ako na karon tag-iya sa mga taxi. Mga members ang OTTG. Sang Operation Tulong Task Group sa Action Radio Bacolod. Hello mga mano. Mayo gid nga pagbiyahe. Halong-halong gid, extra careful sa mga nagabiyahe sa dalanon. Extra careful mga ka-aksyon. Sa kung ano
ano man dang inyo ginahimo sa karon. Keep safe, good. Imo ginang pinaka number one. Of course, hindi kita liwat malipat sa minimum health standard, especially kung ara kita sa public places, sa pampubliko nga lugar, ang pagsuksok, good, iyasing face mask, face shield, ano pa, pagdala sing alcohol na hindi gid na pagkalimtan, okay? And of course, by the way, sa mga wala pa naka-follow or naka-like sa amon nga Facebook page, official Facebook page sa Action Radio Bacolod, well, i-visit nyo lang dra mga ka-action, search nyo lang Action Radio Bacolod. Makita na dra ang I think ara na kami subong sa 559,000 followers kung wala ka nagsala. So, dra nyo may balon nga amo na siyang official nga Facebook page sa Action Radio Bacolod. And of course, ara man kami sa YouTube. Search nyo man sa gihapon ang Action Radio Bacolod. Sa mga kung wala bit time, maglantaw sa Facebook. Tigig ka mo kalantaw sa YouTube. Sa mga hindi bala hilig mag-Facebook, bala YouTube, bala yala namian. So, ara, live na live dara ang Action Radio Bacolod. Okay? And, sa amon nga tagpalamati man sa radio, nga luyag magpalambot sa ila pagpanamyaw. Sa ila man nga mga kapamilya, dara, mga himata, din man nga bahin sa nga lungsod or sa ibang nga lugar. Pwede ka mo makapadala sa inyong mensahe. Kung wala ka mo subong nag-monitor sa Facebook Live, well, pwede ka mo mag-text sa 0963 7570874. Sa liwat, 0963-7570874. Okay, na pagabasahon ta. And of course, pwede ka man kamudra karon sa pagbasa tablas ng letter. Pwede ka kamudra makasend sa inyo man nga mensahe para sa aton letter sender karon nga pagabasahon ta ang iyang nga sulat. Okay, so antes na mga ka-action, antes ko magpadayon sa pila naton ka mga activities subong nga hapon, mag-play ako anay sing isa ka ambahanon. Dali lang kay pangitaong ko pa. Okay, dali lang yun mga ka-action ha. So, chill lang kamo dira iya kay ululupod kita subong nga hapon. Okay, so yaring isa kaambahanon, I Just Fall in Love Again by Anne Murray. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati alamon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanan Inuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod nga mensahe Wala sang hinagang pilihan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros
kapusanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may galain. With Anne Murray, hindi talang pagtapuson, okay? You know naman, medyo strict gid subong ang Facebook sa kung nag-play ka balas ng mga kanta, yeah. Kisa ginakat ang imo nga Facebook Live. So, sige, mahatag na lang ko anay sang weather update mga ka-aksyon para aware kita sang lakat sang aton nga panahon. Ang Occidental Mindoro, Palawan, kalakip ang Kalayaan Islands, ang mangin magalumon ang kalangitan, nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang hangin amihan. Ang bugos nga Visayas, of course, nalakip ta dre sa Negros Occidental, halong-halong gid mga ka-aksyon kay mangin magalumon subong ang kalangitan, nga may lapta-lapta nga pag-ulan. Bangod ini sa localized thunderstorms, kag ang aton nga baybayon sa mga nagapalawod naton dira nga mga ka-aksyon ha. Extra careful kay mangin medyo mahuyang tubtob mabulubaskog ang dapyasang pagbalod. So halong gid sa inyo nga pagbiyahe-biyahe. Okay, so sa akon nga pagbalik mga ka-aksyon, mabasa na kita sang sulat na ginpadala diri subong nga hapon kay Tita Wilma Sogaton. So stand by, magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Cellphone Plus Herbal Capsule. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Action Radio Bacolod #1. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig.
hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect Una, us. 46 Section Radio Philippines Standard Time. Sige hapon, inyo kaupod subong nga hapon, ang temporaryo nga nagatalaos kay Tita Wilma, ini naman si Inday Dora. Yes, nasiling ko na kaino mga ka-aksyon nga sa aton pagbalik. Magabasa kita sang sulat nga ginpadala kay Tita Wilma. Kuranti sinatamyagon ko lang anay aton nga mga ka-aksyon nga nagaupod iya sa aton subong nga hapon sa Facebook Live mayong hapon. Kay Anthony Jones Havilio Seblano, bo nagapanguna gid si Anthony. Ara siya sa Inayawan, Kawayan. Hindi subong kalayaw si Anthony kay but siya hindi siya kalayaw. Mas may nakara ka lang sa inyo balay para safe na safe ikaw. Kay Leia Sasoy, mayong hapon. Kay Althea Kim Eriman, dira sa may Mursha, keep safe man. Kay Ramil Santes Teban, mayong hapon sir. Kay Jocelyn Liboon Andisboho, mayong hapon ma'am. Kay Sir Frank Navisaga, mayong hapon, kamusta bo na hidlaw man ko makakabati sang report ni Sir Frank Navisaga. Ba si Action Frank Navisaga sang una, ni siya namon correspondent dira sa may syudad sang Bago. Mayong hapon Action Frank, may landa nga pag pamati. Hindi ka Facebook ka ha. Kay Hazel Naipal, mayong hapon Action Dorel, nagapamatigid kami subong Family Demol, Sengkandoni.
family Lapian sa Mindanao kag Candoni. Halin sa apon ni Lito Demol, Blessel May kag Meishi. Sige, thank you. Kay Christine Menyes Villalobos, mayong hapon. Mayong hapon man ko sa Energy Fans Club kag sa tanan nga nagalantaw sa Facebook Live kag naga-monitor sa radyo. Okay. Kay Ma'am Ruth Benhamia. Thank you, ma'am. Mayong hapon. Kay Eddie Ricafort or member in isang Operation Tulong Task Group. Kay Sir Michael June P. Season, good afternoon, Action Dorel. Daw mamaguhan man ta sa voice mo subong. Maninoy ko ni siya bala si Maninoy Michael. Mamaguhan nga aman, siya daw kaluming. Kabudlay man bikon magduga newscast ko di balahaw. Kaya basi makibot sila. Ang kakatulog kagapahuway. Mabugtawan. Ay, tingala ko doon kaginuot kaya na-off ko gali ang aircon. Okay. Happy birthday, liwat sa iya cousin nga si Melgazar King Palma. Happy birthday, King Palma! Pakaisa na siya ni Maninoy ko Michael Season. Kaya, yes, kay Ma'am Ruth Benhamia, may hapon man, ma'am. Mary Grace Cabalfin, good afternoon, Miss Dorel. God bless you. Thank you. God bless you, ma'am. Kay Alex Monteza, Miss Dorel, in my, in my life, man. Michelle Sayo, mayong hapon. Sige, nagapamati siya. Miss Lilian Bermudez. Dahil sa may Melbourne, hindi daw kabalo mag-pronounce. Melbourne, Australia. Kay Real Puyong. Thank you, Gid. Kay Ma'am Julie Patrimonio. Salamat, ma'am. Mayong hapon dra sa inyo tanan. Kay March Felicissimo, mayong udto aksyon, Tita Dorel. Monitor lang kami di Pamilya Felicissimo. From Nanunga, Hinigaran. Madamo gid salamat. You're welcome. Kay Maria Teresa Hofelenia, mayong hapon. Kay Ma'am Susan Gonzalez, Elizabeth Casuyon, kay Jacob Pabalate. Na-memorize ko na yung mga name. Bisan ginasuli-suli mo. Good afternoon, sir. Si Sir Alex Montesa, Miss Dora Paliog lang ko pag-greet mga taga Pontevedra. Mga friends niya ko from Barangay Buenavista, Gibong, Pontevedra, sa Barangay 30, Guillermo Clarito, upod sa makahanga programa sa kahanginan. Gakibag ang adlaw nila. Ay kala, isang makahang. Okay, so sige mga ka-aksyon, dugay-dugay naman ang dugang naton nga greetings. Kay mabasa kita na isang sulat. Dalanggit kami dugin palaga si Action Frank. Dalanggit. Kay JR Mainitrihon, mayong hapon. Kay Action Frank Daidora, belated happy birthday sa akong brother si Vicente Navesaga. 65th birthday sa Purok Abaca, Barangay Mailong, Bagos City. Belated happy birthday! Sige mga ka-action, this time mabasa kita na isang sulat ha. Ngagin napadala diri kay Tito Wilma. Karon na ang dugang nga greeting. So, stand by mga ka-action. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig, ang buhay ay ganyan. Mayroong ligaya at lumbay, maghintay at may nakaraang bukas.
bukas. May bukas pa sa iyong buhay. Tutulungan ka ng Diyos na may lalang. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal. Nasa puso mo ay mawala ng lubusan. Mayong hapon, Tita Wilma. Kag mayong hapon man sa imo mga tagpalamati. Tita, hindi ko maintindihan ang akon kaugalingon. Bangod mabuot kag kahibalo ko nga faithful ang akon niya nga boyfriend. Pero, bisan amo sina tita, masami ako sa gihapon nga nagaselos. Labi na kung may kaistorya siya nga iban nga babayi nga hindi ko kilala. By the way, tita, tawagan ako sa ngalan nga Nexie. 21 years old, kag 2 years na kami nga nubiyahanay sang akon boyfriend nga si Albert. Tita, nakilala ko si Albert, bangod close friend gid siya sang akon utod nga lalaki. Kag sa matud tita, ang akon utod nga lalaki pa ang nagtulod kay Albert nga pangaluyagan ako, amo na nga nangin kami. Tita, aware man ang ako na magulang sa wala ko o kung sa wala sa lugar ko nga pagselos, mag-iya man ako ginahatagan sang advice. Tita Wilma, hambal sang akon magulang, nakilalaan niya gid ang akon nga nobyo nga si Albert. Kilala niya ang bugos nga pagkatawo. Nagkabalo siya nga hindi ini magtinonto. Pero sa piyak ni tita, nasami ko siya gihapon niya ginaaway. Labi na akon, may makita ako nga may kaistorya siya nga iban nga babae. One time, tita, nadakpan niya ako nga ginabasa ko ang mga text messages sa iyang cellphone. Nangakig siya, kaginhambalan ako nga kung hindi ako magbago, mang babayi na lang siya kuno para may rason ang akon pagselos. Sa iyang hambal, tita, mas ako nga nangin selosa. Mas nangin masami ang amon niya pag-inaway. Tubtub nga isa ka adlaw gid siya nga wala mag-communicate sa akon. Sangin pa explain ko siya tita nga ginhimo niya to. Siling niya gusto niya lang ako nga magbag-o. Amo nga ginhimo niya pero may pagduda sa gihapon sa akon paminsaron niya basi may iban na siya. Tita, tubtub subong, wala kami sa gihapon nagasapakanay ni Albert. Ano ang akon himuon? Ang tagpadala, Nexie.
9:57 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, mga ka-action, mga pinalangga namon yung mga tagpalamati. So, inyo nabatian ang sulat na ginpadala sa aton letter sender. Subong nga hapon nga si Nexie. Ay, selos. Char. Pagpangimon, kung sa iligay nun. So, isa sa mga, one of the reason, of course, yung mga rason sa binulagay, yung mga magnubihanay, ang tamaan ka selosa, seloso. Wala sa lugar. So, amoy na ang problema, subong ni Nexie, sa atong letter sender, kasi niya, kada may makita lang siya gani kuno nga may kaistorya nga babae si boyfriend niya nga si Albert, dayon niya kisi-kisi. I mean ko, dayon niya selos. So kumbaga do wala naging guro karapatan ni iya nobyo yang nga maga-storya sa ibang nga tao, especially babae na man. Pero mga ka-aksyon, pamati subong si Nexie kasi may gusto ka mo nga ihambal sa iya, i-advise sa iya, or ano inyo mahambal angot sa iya nga ginpadala nga letter. Pwede ka mo mag-participate, mga ka-aksyon, ha? So, nagpamati sa radio, again, sa Hambaw Kaina nga, pwede ka mo mag-text sa ato niya text hotline sa 0963-7570874. Sa liwat, 0963-7570874. Actually, may mga greetings na diri subong nag-text sa aton giling wala ta pa mabasa, pero basahon ko gid ina karon, ha. Kag sa nagapamati naman ya via Facebook Live, pwede man kamo mag-comment sa inyong opinion or advice para diri kay Nexie na do natamaan kasi losa. Tamaan ka pa imunan sa iligay non sa Ilonggo, imunan ka tama. Okay, so sige, antes ko pagbasahon ng inyong kung may ma-advise dira, antes ko na pagbasahon mag-play kita anay sang ambahanon. Para man diri kay kay Nexie sa aton letter sender. Bro, Sir El Rey, hindi mo lang pag-cut, Sir El Rey. Ako lang ha? Gilang. Okay, so sige. Ario, para ni sa imo Nexie. Ay, hindi lang. And when I hold you in my arms, I promise you, you're gonna feel a love that's beautiful and new. This time I love you even better than I ever did before, and you'll be in my heart forevermore. We were just too young to know we fell in love and let it go. So easy to say the words goodbye, so hard to let the feelings die. I know how much I need you now, the time. So sige mga ka-action, pwede ka mo makapadala ha sa liwat ha sa inyo mensahe para kay Nexie. I know for sure we'll get the feeling. Para at least bala medyo basi pa lang sa inyo mga advice sa iya. We're starting over again. Mabugtawan siya or may makuha siya nga bago nga lesson nga pwede yung ma-apply para sa iya nga relationship upod ang iya nga boyfriend, sa iya nga boyfriend. Maloka, hambal nila ko ang lalaki. Daan ko niya once ang isa ka lalaki. O, sa mga boys na nagapamati sa Facebook Live kag sa radio, be. Once ko no nga mangindi ng lalaki, hindi na ginaya mong tuod na. May pa ko nung babae, kaya kung mag-hindi ganing babae, daw pwede pa mahilot-hilot. Pero kung lalaki na gani ko no once magambal, hindi, nako! Hindi na gina ko, no. Tuod, ay hana, no? Sino yan makapamatuod? Sinaman? Or depende gyapon sa situation. Naman na? Break each other's heart.
May kilala, kuya gani nga, babae ni siya, ya. Bisan babae man, iya ka istorya, gaselos Japon. Aperte, no? Grabe ka palangga, ginaya. Okay, so sige. Ang mambal ko lang niya kay Nexie. Kung ako sa imo, day. Since, hindi man but silingon, hindi man but silang kay nubihanay pa lang kamo, mamo na kay Madeline, man nubihanay pa man lang kamo, do ka mamo na. Pero mintras, nubihanay pa lang kamo nga duwa. Hindi ka na tawag sini. Yung arab lang pabudlayan mo mismo imo kaugalingon. Kaya mag-amo na bala, feeling ko daw insecure ka na iya. Do ka, kumbaga, hindi ka confident sa imo kaugalingon. Do, amo na, may pagka-insecure ka. Kaya nga, gamay nga bagay. Di, syempre, alangan ang imo nga boyfriend, sa imo na lang, ang imo iya kalibutan, sa imo na lang gitanan. Hindi na iya matured nga relationship ang amo na. Resulta na iya Nexie sa pagbulagay sa uli. Kasi syempre, amo to ganit, may naka-share na sa akon one time mong. Nasiling niya ko no iya, once niya ko no lalaki, yung mangindi iya ko no hindi, na gina ko no iya. Pero once iya ko no iya nga ang babae do okay pa. Ang selos or pagpangimo natural ginaya, natural, very natural sa isa ka relationship. Pero ibutang mo man sa lugar. Hindi nga kung sino lang to yung iya ka istorya, especially kung may ka istorya siya nga babae, dayon mo kisi-kisi. At hindi man na nami do kung baga sa parts ng lalaki, sa parts ng imo boyfriend, makuga man na siya. Dapat subong pa lang baguhon mo na imong attitude. Kag ma-feel mo man na mismo mong kung faithful sa imo partner. Kung ano siya sa imo nga loyal, nga ikaw lang gid, ma-feel mo na iya the way siya treat man sa imo, of course. Pero may mara gid mga sagad Japon yan, no? Sagad gid Japon tawag ni manginto. Labi na sa kung message lang ka mga duwa. Ito ba lang nag-trending bago lang pero dito na ito yung pag-istoryahan. Tapos na ito may mga nag-trending sa Facebook na nakita ako ang greetings niya sa iyang girlfriend. Nga do perte, do ginasimba niya yung girlfriend. Pero may iban man siya galing ang ginasimba. Damo siya simbahan. Nagyan mo na. Anyway, sa aton rin ang text message from 4595. Akon lang ma-comment nga sobra nga pangimon nga wala man sang pruweba nga wala man akto ti lain man nabatsyagan niya. Wala bugnuhanay as of now. Dali lang. Okay. Medyo hindi ko na-gets. Ako lang ma-comment nga sobra na nga pangimon nga wala man sang puriba, wala man akto, tilain man nabatsyagan niya. Okay. Correct. Labi na kung faithful ang isa ka lalaki, tapos sige kaya selo, sige mo dudahan, sige mo hambalan sang kung ano-ano dira nga, ay siguro may meet ka mo niya, siguro may ginachat ka da, tapos wala man bala, do ka ilinit ginakatama. So kanami na lang panampuyong kisa. So amo man na amo tuguro nga isa man ka igad nga wala ya kagin contact Nexie. Tuodo na lang nakaroon ni ano. Are pagid kay 8421. Bao daw nakarelate ko no si Anthony Jones Ceblano sa sender. Abaw, nakarelate ka. Tawad ka, Anthony. Nga aman ano yung mo experience, i-share bisa akon. Shout out, Action Eden Aboso, nagapamati siya subong. Practice na dadzay. Ikaw man di sao. I think nag-ano siya subong, may ginlaktan siya subong. Kay i-shout out siya kay Hambalya, i-shout out siya kung ano kunong feeling nga gina-shout out. Shout out sa akong fan dra si Eden. Charing.
I-share ko no naman niya Anthony sa ano, i-share naman ko no niya ni Anthony ang ang iya nga experience ko niya sa kay medyo hawig ko no ang letter nga. Ang letter yung padala sa atong subong. Ang story, mamo ko no kay kay Anthony. Sige, kay 8421 naman, ang mahamba ko sa aton letter sender, subong nga hapon, ibutang sa husto nga pamaagi, kay base amo na ang mangin, tunaan sa inyo paglayuay. Oh, correct! Pagbulagay. Amo na balaki gis, tama na gani, dumakuga na lalaki, kung gakakuga ang lalaki. Akong gakakuga ang babae, gakakuga man ang mga lalaki. Girls, kung may emotions may emotions man ang mga lalaki. Ha? So, hindi pag i-validate ang imo lang. Si mo biaksyon Nelmar. Okay. Kaya 3398 naman, good PM, Guapa Dorel, bodo nakita, ko diba? Ang ma-advise ko sa babae, hindi niya pagsobra kapag pangselos, kay madula na dugay ang luyag sang boyfriend mo. Si Dino from Hinigaran. Tama gina, amo na gani. Kaya katakan man balahaw na nambot si mo day next ha, gapamati ka ha. Ang mga advice ng aton nga mga pinalangga nga matag palamati sa imo kabay pa nga imo na hangpan. Kay 5338 naman, hambal niya. Good PM Action Dorel, sa kay letter sender, mayo gani ang boyfriend kay kilala na sang utod niya. Kaglapit na sa ila pamilya. Kun may ginastorya nga iban nga bayi, natural lang na, panilagi lang, nga wala lang kay hindi man na pagpatigayon sang utod para sa imo kon daw delikado. Hindi na pagpatigayon ko sa imo utod sa imo kon daw delikado ko no. Taga-iman siya sang way to talk other. Panilagi lang siya nga daw wala para wala away. Correct. Hindi magpapraning. Praning ning tawag mong basta mo na. Thank you gid ha kay 5338. Kabay pa nga medyo nabulubog tawan man gawa si Nexie ang aton iyang letter sender. Ari pagid from 7778. Good PM, Inday Dorel. Isa ako ka senior citizen, daw hindi na na-intsakto ang iya ginahimo. Amo na halinan sang ila pagbulagay. Sang wala iya pa wala pa kuno ma-prove nga may iba ng imo boyfriend. Magbag-o ka na kuno girl, butang ya sa lugar ang iya pagpangimon. Correct. Ibutang gid sa lugar ang pagpangimon. Ang nagpadala dibla sa ato na Nexie, isa kuno ka senior citizen. Thank you gid nanay or tatay ni. Salamat gid basang iya punta sang number 7778. Salamat kay okay. May nag-text, pwede ko na ma-play ang Till Death Do Us Part, kag Beautiful in White. Sige, hingagawon ta na karon kung may time kita bala. Hingagawon ta, pwede ta gid ina ma-play. Pero sige, thank you gid sa mga ka-aksyon nga naghatag sang ila advice para man diri kay Nexie ang aton iya nga letter sender. Subong nga hapon. So, kabay pa sa kay Nexie, may nakuha gid siya nga tawag ni lesson man para i-apply niya man sa iyang relationship subong sa iyang boyfriend. Kabay pa, untatan mo ng pagselos mo. Tagi man sang gamay nga freedom ang imo nga boyfriend. Kay hindi mo man uyat ang iya kabuhi. Natural lang ina nga may kaistorya man siya nga iban. Alam mo da siya guro gasabak sa babae samtang istorya. Kaya kung gasabak siya sa babae samtang istorya, lain na iya. Diba? Okay. So, madamo gid nga salamat mga ka-aksyon sa inyo mga mensahe nga ginpadala para kay Nexie. Okay, karon lang ang dugang naton nga greetings sa kay medyo ang aton oras. Do kadasig do bago na ko to nagpiyong-piyong pag amo ko na alas 2:12 na dayon. Okay, so sa aton pagbalik mga ka-aksyon, mahatag naman ko anay sa inyo sang tips kung paano nyo tuman ang inyong New Year's resolution.
So this time, standby ka mo dira mga ka-action, magabalik kita pagkatapos gid lamang sining. Ang balit. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
2:18 sa Action Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa This is My Life. Sige hapon, inyo temporaryo nga kaupod subong nga hapon, Inday Doran. Okay, so antes ako maghatag sa inyong tips kung paano mga ka-aksyon ma-achieve ang inyo yung New Year's resolution. Ginatamyaw ko lang anay. Si Nanay Ligaya Abeto, dara sa may Banwas ang Binalbagan. Nice to see you on This is My Life. Keep safe and always stay beautiful. Thank you, Nanay Ligaya. Kaya Scoryon Akoya. Dara sa may Barangay Villamonte, good morning. Kaya Fox Cabrestante. Good PM and happy Three Kings to all. Tamyaw ko tanan nga taga Kabakungan. Kay John Onabia Kawit. Nagapamati man siya. Sa una, no, ang Three Kings ginasaulo ginaya every 6th of January. Every January 6, pero subong di ba ito silo na, first Sunday after sang New Year. So, amo na ina. So, ang aton Three Kings ginsaulog ta sang last Sunday. Pero sang una, amo ina every 6 sang January. Okay, kay John Onabia Kawit, nagapamati siya kay Onts Barrera. Paki-greet happy birthday ang iya bata nga si Salvador Barrera Jr. Happy birthday, Salvador Barrera Jr. Okay, kay Miguel Nambong. Mayong hapon, Inday Dorel, greet ko lang wife ko si Rochelle Ligada Nambong. Happy birthday, salamat gid. Happy Three Kings. More power and God bless. Kay ako Maldita, mayong hapon. Yola Annabel, araman siya nag-aupod sa aton. Mayong hapon, pag-greet naman sa happy birthday ang lolo ko nga si Tatay Bitoy sa Barangay Banog-Banog, Isabela Negros Occidental. Mayong hapon sa taga Banwas ang Isabela. Kamusta ka mo dira? Liwat ha, happy birthday kay Tatay Bitoy from Yola Annabel. Kay Gingging Villamor, good PM. Ginatamyaw ko lang sa Barangay Tambad, Kawayan. Family Villamor, kag de la Cruz. Ang nagatamyaw si Gina Milievo Villamor. Kay Aim Arevalo, mayong hapon. Si Kenneth Kitko, araman. Okay, gatamyawan na isla duha ni Jacob Pabalate. Kay Boy Young, kay Faith Joy Palano, good PM. Shout out ko no kay Mary Grace Salazar, kay Junjun Lihano, thanks. You're welcome. Kay Edil Juntan, hello. Kay Ma Maria Luz Grijaldo Makunat. Greet ko husband ko. Oy, 35th wedding anniversary niyo subong ma. Happy anniversary! Dali lang gid bala kay sa atong text hotline, may nagapag-greet man di kagina. Happy New Year, Action Dorel, Narcisa de los Santos, ang Purok Mabinuligon, Handumanan. Ga-monitor kami sa imo, salamat. Happy New Year! Kay 8029, good PM, ginatamyaw ko da ang family Arzaga, Soberi, Gabilenyo, kag Flores sa Purok Taclaron, Barangay Malingin, Bago City. Happy Three Kings. Nagapanamyaw, Arzaga family. Kaya 0262, good PM, Inday Dorel, Happy New Year, kag sa tanan nga taga Palamati kuno sa Action Radio Bacolod from Himamaylan, si Boy. Salamat! Sige, kay Ramon Azero, mayong hapon man. Dra sa may Barangay 35 siya, kay April Ursabia sa Masbate. Mayong hapon kay Mary Grace Mongcal Cabalfin, Miss Dorel, pahabol ko lang greet si Nanay Lukring sa La Carlota. Kaya pamati gid na siya nga daan. Kag Rojo family Salazar, si AJ. Okay, Miss Seven Heaven, good afternoon man. Homa Lumena, subo ang ngalan ni... Ano gitang tuod nga name ni Miss Seven Heaven ay Hanman, no? Dino Alik, mayong hapon dra sa may family Munoz ko no, sa may Carmenville.
Hinigaran. Sir Alex Fantes, mayong hapon man. Happy Wednesday. Kay Chinchin, Eric Rojo Asyado, mayong hapon, Miss Dorel, ga-monitor kami diri sa Cavite, upod ko si Charlie, Sandro, Cherry Ann, kag Cheryl. Pag-greet pamilya Asyado Rojo, Magdato, Kanyada, Gililang, kag Molases family, dra sa may barangay Pandanon, Silos Morsha. Salamat gid, Miss Dorel. You're welcome kay Troy Legarda, mayong hapon. Please greet lang ko ng Legarda family sa may Victorias. Kay Alunan Suzette, mayong hapon. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon, Action Dorel. Stay safe always. God bless and more power. Thank you, Ma'am. Guillermo Clarito, good afternoon, Ma'am Dorel. Ga-monitor lang ko sa imo program. Greet ko lang si Alex Monteza. Ay, kilalahay sila. Ay, okay, ikaw ang gina-greet ni Sir Alex Monteza man. Antoinette Malihok. Shout out kay Juliana. Erwin Gonzalez, mayong hapon man kay Coco Franco. Sige mga ka-aksyon, dugay-dugay naman ang iban ha, kay Yawan gikulagas. Boyawan lagas, gilagsanay. Okay, so this time, hatag kita na isang, isang tips. Kung paano nyo mga ka-aksyon ma-achieve ang inyong New Year's resolution. Ano siya man? Daw ka Happy New Year nga ano gali. Okay, sige. Ano lang ka mga ka-action ha? Dali lang gid. Ari ang tips tips. Okay, so una, ano ini? Diba? In fairness, ga-explore ko din sa mga background ni Tita We nga ginagamit. Ang Ario, mag-umpisa ka sa mga mag-an lang bala nga mga pamaagi. Atong hambal naman kay ni Action Boy. Kaya hamba ko man din sa inyo subong. Like, for example, ang imo yung New Year's resolution, gusto mo yan mag-trim down, magpa-slim, magpaniwang. So, hindi kayo mag-goal nga by January, dapat naka-lose na ko 30 kilos na makagina. Hindi kayo imposible, naka-imo inog-lose, butang ta mga 50 kilos. Do ka ano gid sa 50 kilos, do ka dako gid. Butang ta lang imo inog-lose 30 kilos, pero mahamba ka by January, dapat naka-lose na ko ya 15 kilos. Ito nga gidayon sang imo goal. So, hindi do ka imposible gid ina, no? Unless hindi ka magkaon-kaon, hindi ka man mabuhi. Pila lang ka adlaw ang tao nga hindi makakaon. Ang lifespan sang tao manubo lang gid no. So amo na dapat butang ka January, so mga ano lang iumpisahan mo sa medyo light lang, kabalo ka nga kaya mo lang. Una, ma-start ka ba mamba ka by January kinanglan maka-lose lang ko mga 2 kilos lang. Okay na siya. Well, dira do maano ka na ma-inspire ka na nga magpursige sa imong nga goal. And then next, hindi mo pag-ura-ura dahon ang pagbago. Amo na gani, kay mayara iba niya tao, depende man sa lawas, especially ang mga lose weight, depende na sa inyo lawas bala. Ang inyo nga amo na mangita ka mo dapat sang proper nga diet para sa inyo. Kay mayara diet nga hindi bagay sa inyo. So mas maigi nga mag-consult ka mo sa inyo nga doctor or dietitian. Or maghimo lang sang research, proper research lang para at least aware, di ba? So, amo na next, hindi mo pagdali-dalion. Hindi ka tong hamba ko ina, hindi ka mag-crash diet nga gulpi. Kaya kung kaong ka rice gulpi, kaya hindi ka din mag-rice nan. O, hindi mo ginakaya. Nandra pa lang, distracted ka na dayon. Okay? So, next, ihambal mo na ako sa iban, ang imo nga tawag ni imo nga New Year's resolution, kay kung i-keep mo lang gali sa imo self do wala ka pressure. So bali ang purpose ning paghambal mo sa ibang tao para do may pressure ka, do may masukmat ba sa imo lambal mo madayet ka na kay makita ka binila nga ano ka gida kaon ka gida ice cream bira-bira ka gid kaon ice cream di may makahambal sige mo do may mag-remind lang bala sa imo oy do hambal mo man to nga ma-trim down ka nga asumo nga bira-bira ka ice cream nan. So amo na ay pahambal mo sa iban para may masukmat si mo. Next, harlagan mo man sang reward imo self. So amo na, like kung naka-lose ka, amo tong target mo nga naka-lose ka. Kaya usually sa kadamo-damo sa nabatian ko, ang perme nga New Year's resolution, ma-diet na ko. So ginimo ko na nga daw general na lang kay
amo ginang usually ko gakabatian nga sa 2021 ma-diet na ko ma-trim down na ko mana. So, kung ma-achieve mo ang 2 kilos mo nga lose for 1 month, ihatag man sang reward imo self. Pero hindi kaya maghatag sang reward nga kay tungod nag-lose ka 2 kilos, ma-reward ka sa imo self burger, kag fries, or ice cream dira, or kung ano man dira ang mga fatty food, pizza, hindi na siya nami. So, ang imo i-reward man sa imo self, like, ang pwede mo ma-use, mag-exercise equipment, makakadabisang dumbbell na tawag, hindi ko magsala. Amo na, para at least mas ma-inspire kapag nga magpadayon sa imo nga goal, sa imo nga New Year's resolution nga mag-trim down ka na. At least by that, may discipline imo self. Kag next, maghulat ka tubtub sa April. Kay man ang April kuno dra mo gid mabalan kung natuman mo ang imo nga New Year's resolution. So subong January, February, March, April. So may mga 4 months ka pa. Hagdra ka na gid mahambal sa self mo nga ay yes, nahimo ko gid ang ako New Year's resolution. Di ba? Swak na swak man mga ka-aksyon ang so kabay pa kami nakuha ka mo sa aton gin-share sa inyo nga mga tips kung paano naton ma-achieve ang aton nga New Year's resolution. Ang pinaka-main dira mga ka-aksyon nga secret para ma-achieve is discipline sa imo self. Disiplina sa kaugalingon para makuha mo ang imo nga ginahandom. Ang yabis ang tanan-tanan. Kag ang ina nga yabis sa imo mo lang makuha. Hindi mo na makuha sa ibang nga tao. Hindi nga sa ang ibang nga tao disiplina sa imo maapekto. No, sa imo lang ginakaugalingon. Only you. Okay? Okay. Sige. Di na ko to kagina. Erwin Gonzalez, nabasa ko na. Kay Charlie, gali, mayong hapon. Nabasa ko naman gali, Nagahigda-higda sila ko, no. Papang Junior, dras may pandanon silos Mursha. Kag Sandro Asyado, Eric Asyado. Martin Aliling, Sir Martin, Dino Alik. Lito Secondes, mayong hapon. Dras may Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Jessica Lagulaw. Kay Charlie, mayong hapon. Ginatamiyaw niya lang ko na nga taga Escalante, Mabini. Greet ko lang si Papa Bungot nga gapamati subong. Brando Tatang Toto Castro family. Okay, kay Ariza Lianes, good PM Action Dorel. Kung love mo ang isa ka tao, kagina ni ang i-advise. Sambal ya, kung love mo ang isa ka tao, but silingon, may salig kagwapa, gid kay Action Dor. Ay, abi ko sugpon pa sa advice. Hello lang da kay Clarice Lianes. Salamat gid ma'am, Ariza. Correct na hambal niya, but silingon, may salig ka. May salig. Kaya Cynthia Gutico, dras may Bacoor, Cavite. Rosalina Espadero. Regent Tan Villalon, Vice President sang Energy Fans Club. Kamusta ka, Rejan? I hope okay ka lang Merry New Year. Happy New Year sa imo. Kay Charlie, mayong hapon Miss Dorel, patamyo ko lang dagali sa Escalante City, Barangay Mabini si Erica Castro. Uyanib, kag bata ko nga si Miara Uyanib Magdato. Gatamyaw Charlie Magdato. Happy Three Kings. Novi Valencia Subaldo. Good afternoon, Action Dorel. Ikaw gali subong. Nagbulos kay Tita Wilma. Happy New Year. Pag-greet please si mama ko sa balay. Gapamati sa imo program si Mama Rose Valencia. Sa akon mga kids, Lance, Kisha, and Zian, kag akong sister sa NSW Australia. Jonah, ano kayong NSW? Lapat ko. Kay Jonah Rose, Wenley, kag Ashley. Thanks, Gid. The pretty doll keeps say thank you, man. Leo Sokamo. Mayong hapon, man. Okay, last 2:33 Action Radio, Philippine Standard Time. Mga ka-action sa ato naman pagbalik ang inyo naman nga tawag ni nga horoscope of the day. So bantayan nyo ina ha kung ano inyo kapalaran subong
adlaw sang Miyerkules, Enero 6, 2021. Magabalik kita mga ka-action ha. Standby lang kamo pagkatapos gid lamang sini. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Las 2:39 Action Radio, Philippine Standard Time. Yes, sige hapon mga ka-aksyon, inyo temporaryo nga kaupod subong nga hapon. Ini naman si Inday Dora, temporaryong nagatalos kay Tita Wilma Sugaton. So, sa nasiling mo na kaina mga ka-aksyon sa aton nga pagbalik, magabasa kita sang inyong kapalaran subong nga adlaw. Mayong hapon lang kay Ma'am Amansya Intana. May lang nga pagpamati, Ma'am. Kay Tiroy. Oh, grabe. Grabe ngalan ba, no? Tiroy. Pa-shout out sa Zone 4 Purok Santan nga pamati di kami kay Tita Lolit ni Tito Ruben. Mama ko nga birthday sa January 8, Friday. Thanks, kid, and more power sa inyo programa. Advance happy birthday sa imo mama. Okay, so sige, magabasa kita sa inyo kapalaran subong nga adlaw. Di ng kapalaran. Hindi ko siya makita. Sige. Anyway, ari siya. Capricorn, Disyembre 22, tubtub, Enero 19. Capricorn, anara ang imo kaugalingon sa paghambal o kon pagpahayag sang matuod. Ini ang maga-attract sang honest people o kon tampad nga tao para mangin masanyog ang kada transaksyon o kon mangin successful ang every transaction. May panghitabo nga wala mo ginapaabot subong adlaw Capricorn. Blessing in disguise ini para sa imo. Lucky number is 15, 51, 23, 32, 21. Caramel brown is your lucky color. Next, Aquarius. Enero 20 tubtob, Pebrero 18. Aquarius, nakatambak na ang imo dra mga file. Amo nga it's time na agod kay uhon mo ini agod malikawan ang pagkatala. Lucky numbers 51, 15, 33, 45, 23. Butter yellow is your lucky color. Next, Pisces. Pebrero 19 tubtub Marso 20. Pisces, umpisahan mo ang pag-organize sang foundation. Mayara sang foreign funds nga mag-aabot sa imo. Hindi na ini pagpalampasa nga mangin blessing pa sa iba. Lucky numbers mo Pisces, 43, 35, 23, 26, 51. Kidlat red is your lucky color. Next, Aries, Marso 21, tubtub, Abril 19. Bisan ano kaimtangan, tingwai nga makahalad ikaw sa Ginoo para mas maging malipayon ikaw. Lucky number is 25, 52, 13, 31, 42. Tulip pink is your lucky color. Next, Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Ang love, Taurus, mayara sang kaugalingon nga trip. Amo nga hindi siya pagpangunahi. Kuwaing nga matapos mo ang imo hilimuon subong nga adlaw. Ang good maangkon ang kadalagan, Taurus. Lucky number 22, 11, 53, 43, 35. Lavender is your lucky color. Gemini, Mayo 21, tubtob, Hunyo 21. Gemini, ma-experiensyahan mo subong adlaw ang passive income gikan sa imo nga sari-sari store. Magasanyog ikaw Gemini kung hindi mo paglaktan sang bisyo. Lucky numbers 33, 21, 45, 52, 11 and vanilla brown is your lucky color. Next, Cancer, Hunyo 22, tubtub, Hulyo 22. Umpisahi ang negosyo, Cancer. Mo ini nga naka-hands-on ikaw para mas mapasanyog mo. Hindi pagkalinte nga magpasalamat sa Ginoo. Lucky numbers 31, 23, 12, 45, 55. Amethyst violet is your lucky color.
Next, Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Sa pag-appreciate sa imo isig kapareho, Leo, madugangan ng imo nga blessing. Mapasanyog man ang imo ihibalo sa imo nga palangabuhian. Lucky numbers 53, 31, 13, 45, and 26. Sapphire blue is your lucky color. And Virgo, Agosto 23 to September 23, work from home ka sa gihapon, Virgo. Pero, good news kay posible ma-develop ang home-based mo nga negosyo. Diba? Increasing ang income, Virgo. Lucky numbers 31, 43, 51, 25, 11. Cotton white is your lucky color. Next, Libra, September 24 to October 23. Libra, mag-focus sa personality development. Man, magamit mo ini para sa imo exposure sa entertainment industry. Lucky numbers 25, 52, 12, 41, 35. Vermilion red is your lucky color. Next, Scorpio, Octubre 24 to Nobyembre 22. Scorpio, batui ang depression. Tingwai nga mangin malipayon ikaw. Basan yuga ang imong skills. Kag hindi ang puro emotion lang. Okay? Lucky numbers 43, 35, 11, 53, 22. Ilang green is your lucky color. Next, sa katapusan, Sagittarius. Nobyembre 23 to December 21. Sagittarius, sa mga Sagittarian, mayara ka mo sa madalom nga inspiration. Ini ang maghahatag sa inyo sang kalipay. Kag mag-attract sang another good day para sa inyo. Lucky numbers mo, Sagittarius, 13, 31, 43, 55, 21. Carrot orange is your lucky color. Okay, las 2:46 Action Radio Philippines Standard Time. Yes, mga ka-action, kay inyo nabatian ang inyo mga kapalaran subong nga adlaw. Pero sa gihapon, gina-remind ta nga ang kapalaran, hindi kita mag-rely sa kapalaran kay ikaw sa gihapon mga ka-action ang may, kumbaga may direktiba kung paano mo palakto ng imo yang kabuhi, paano mo i-handle ang every situation nga mag-aabot sa imo kabuhi. Good man or bad news. Good news or bad news, still a news. Muna nga sa mga sa journalism. Okay, so sige, dapat mangin positive kita gyapon sa life, hindi ta mangin positive sa COVID ya kay medyo delikado hindi medyo delikado gid ya. So mangin positibo sa pananawan sa kabuhi kay tawo kita nag-eksperyensya kita sang kasakit, kalipay, tanan-tanan nga emotion, ma-eksperyensyahan ta ina mga ka-action, and that's normal because you're a human. Tawo ka, ma-eksperyensyahan mo tanan nga bagay. Hindi ka exempted sa pain, hindi ka exempted sa happiness. Kay kung may happiness, may pain. Kung may pain, may happiness. Sa punta. Sa dulo. Nang walang hanggan. Charot. Ano itong isugpon ko man? Promo na siya. Again, especially bala sa nag-experience subong sang depression, hindi gid joke mga ka-action, o naga-experience sang kasubo sa kabuhi, hindi dra magpasubo-subo, himo dra sang himo dra sang iban nga ma-divert imo attention, ikaw lang mismo makabulig sa imo self. Diba, Action Ann? Grease Action Ann, kaya naglabay siya. So, ikaw lang makabulig sa imo kaugalingon para man nga ma-lift mo ang imo kaugalingon. Hindi ka mag-rely sa ibang nga tao, mga ka-action, nga amoya ang magabulig sa imo. No, because you need to stand on your own. And wala ka dapat sang ibang nga saligan kundi ang imo kaugalingon. Okay, so sige, magabalik pa kita ya mga ka-action ha. By the way, gali lang kay
kay Lily King, nagaupod man siya sa aton subong sa aton nga Facebook Live, kay Jean Ignacio, mayong hapon Inday Dorel, mayong hapon man kay Chay Mina sang Paglaom Tabaw, Valladolid, Yen Canada Magdato mayong udto, mayong hapon, saya ko na duwa ka bata nga si Tisay kag si Tomtom dira sa may Pandanon Silos. Mayong hapon dira sa inyo kag mga amiga niya kuno labi na gid iya partner nga si Che Saldo. Ari lang ko di sa Manila. Okay kami di. Sir Noel Amar mayong hapon. Jeric Bornales Buendia. Pa-shout out ga pamati sila subong si Tito Ruben. Gabantay sang Tiangge kag sa bata ko nga gwapo. Salamat gid. You're welcome. Angayan ka gid day sa imo buhok, may laso pa, beautiful bagay gid sa imo day. Wow, thank you gid Sir Noel Amar ha. May laso-laso para do ka bag-o naman. May kong pungos lang ti do ka plain. May ginang dumay style ba? Thank you gid Sir. Si Tita Wilma may importante lang nga ginkadtoan. So, amo na nga ako rin subong nga hapon. Kay Raymar Lingoste, sige, ano ni kapita? May nang pagpangapi, sir. Kay Charlie, mayong hapon, Miss Dora, ginatami ako galiwat sa taga Pandanon Silos Morsha, Purok Simborio, si Chay Natividad, kag Choy Lowin nga wala gid untat pamati. Mayong hapon, galabay-labay lang ko daya sa Pandanon Silos, dira sa may Morsha. Galabay-labay lang ko dira kaysa gapaliwaliwa man ta sa DSB mong na. Nakatahom to sa DSB. Sige kadamo sa nagapamati sa aton subong nga taga taga Pandanon Silos o kaginap ko gabasa puro Pandanon Silos. Dali lang gid. Sa aton text hotline kay basi bala may naghingagaw kag hindi ta bala mabasa kag magsunggod. Ay budlay magsunggod ang aton nga mga kaaksyon. Ari ay si 7778 mayong hapon tamyo ko lang Escalante family kag condolence lang kay malubong na sila boss dira sa Kabakunga. Ex-kagawan, Aurora Obando naga unong sa ila kalisod. Okay, ang nagapalabot sang condolences si anay kagawad Aurora Obando. Okay, so sige. Magabalik kita mga ka-aksyon pagkatapos gid lamang sila. Life. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hiyadang pinggan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.
istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang anong nakalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Alas 2:57 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Yes, sa gihapon, subong nga hapon, inyo temporaryong kaupod, si Inday Doral. Mga ka-aksyon, of course, gina-experience tabla subong ining pandemya, ang COVID-19 pandemic. So, kita subong maghahalad kita sang pangamuyo, ini nga orasyo emperata. Batok iya sa COVID-19. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala,
kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Las 3:02, Action Radio, Philippine Standard Time. Kay Cedric Hagurin Tihada, mayong hapon Tihada family, there's my Florenceville kag family patoy sa Fatima Heights. Salamat and Happy New Year. And sa kay 6367 man, Happy New Year from my family to yours. Happy, family Embarque gale. Montoya, Berdin, Garcia, Besa, Navarro, thanks and more power, God bless. Okay, madam, huwag nga salamat mga ka-action sa inyo pag-upod sa akong subong nga hapon. I can't say goodbye to you, no matter how I try. You're such a part of me. Isa na naman ka edisyon sing This Is My Life ang magatakop subong hapon, mga ka-action. Sige hapon, temporaryo nga nagtalos kay Tita Wilma, sugaton subong hapon. Inday Dorel. Thank you, gid mga ka-action sa inyo pag-upod, pag-participate. Sa mga ka-action ta nga nagpadala sang mensahe para sa aton letter sender kay ina nga si Nexy. Thank you so much mga ka-action. And sa tanan nga nag-upod sa aton sa Facebook Live, sa Radio Man, or diin man kapamati via YouTube or website namon. Thank you so much kid mga ka-action. Sa gihapon, kanina naman si Inday Dorel. Una sa balita na section sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Manila Broadcast
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!